Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. May sa Aksyon Night Patrol magasunod sa dili gid lamang malugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Saliwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga na Montag Palamati region-wide, mga palangga kita sa nabilin isa ka oras 17 minutos karon nga adlaw Lunes Petsa 9. Sa Lunes na mga edisyon sa inyo sining paraton tuna sa irandang liwat na manaton nga manging kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team ato sining mga correspondent sa liwat na Manila sining padulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry atong sining kapolisan Central Southern CAD, Northern Negros. Of course, ang atong sining matakang durunggan oras sa kagabihan ng atong sining patrol to crosswind patrol. Liwat naman nga magalibing yun sa bahin sa mga pila ka mga barangay. Mga kapurukan, mga daranon diri sa Metro Bacolod ato naman iwat kabantayan kagimorsuhan amat-amat naman nga pagdalong sang kagabihon anano man nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action John Diaz ka mga responder back to back sa aton nga piloto was kolomay Ariel Angkon Mais importante wailang Malaysia Action Papang Nixon Tahong. Ato mga pagbantay sa mga update sa national kag international news center sa Action Radio Bacolod Lunes ka edisyon. Builog nato na puwersa ni Action ang Dipensor. Opda makita sa atong siring nga mga technical partner diri sa Studio A Master Control sa technical side ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry S. Polgar. Backup diri sa aton nga IT expert Action J.M. Baikin. Sa
Transmitter sa Control Tower, Barangay Talok, Siyudad Sang Bago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinalagad. Ang korman sa Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. At din ninyo ako sa labilin isa ka oras, 15 minutos na pagpangalagad inyo pala tuntunan. Okay. All right. Maninoy, preparar na ha. Oy, ihaday kag ihado. Ballpen kag papel. San hindi na lang papel. Ballpen, lapis, rekta sa kalendaryo. Liwat pat ini ang numero. Parang kayuhan nagapalapit nga palapit. Pila na lang, ihada-yado, 46 dias na lang ang nabilin. Inyo na, abot na, Paskwa mo. May nabilin pa kita nga bali 53 dias. Nagababay na sa ato ng tuig 2020. Ato naman abi-abihon ang pagsulod sang bagong tuig 2021. Ayos! Sa ato na makakaksyon wherever you are. Ang inyo kapamilya diri sa DYEC, Action Radio Bacolod, as always, abanse nga nagatamyaw sa inyo. Malipayon nga Paskwa, kag mahamongayaon nga bagong tuig. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, alas 9:47 na. 13 minutos pa. Anabilin kabagabot ang curfew sa siyudad sang Bacolod. Uy, sa aton lang ang mga ilimnan bla sa Bacolod, gamay lang nga kooperasyon sa aton siyudad. Hindi lang kita magwaslik poder. Remember, GCQ patagyapon. Ang pamahog sang COVID, ara pa. In fact, daw nagataas sa mga nagataas ang number cases, victims ang COVID-19 diri sa Bacolod. Bawhalong kita ha. Kabudlay nga magbalik naman ta sa ECQ o kon Modified Enhanced Community Quarantine. Kakapoy na, nag-augtas na ang ato nga maopisyali sa syudad. Ang mga pulo party, branay na. Ipaiway tananay kay dira kita na makadto sa ulihi kung mangin balik na ta sa normal. Kag kung may vaccine na para sa COVID-19. Kaya pa subong vaccine, no? Kaya pa sang klaro nga vaccine nga i-enkwentro ta sa COVID-19. Kamu na kati GCQ patagyapon sa Bacolod, inugay ka mo kapaugtas ay. Operasyon lang bi. Nakulbaan ng aton nga LGU sa Bacolod kay basiliwat magsaka kapag tibuok ang kaso sa COVID-19, hindi tani sila mabasol. Aliwat naman kita magabalik sa Modified Enhanced Community Quarantine o kon MECQ. Worst, kung mag-ECQ kita. Balik naman ta skanding. Balik naman ta sa panghakroy. Kaugtas na si Vice Mayor Ercet Pamilyaran. Inspired sa ila kampanya, gamay na blang ang kooperasyon na. Kooperasyon mo lang kita pangayo sa aton sinisyudad sang Bacolod. Para nga hindi na magsaka ang kaso sang COVID, nagligad nga mga sinemanag, amat-amat, nubo. Subong na ginaklubaan naman ang syudad ho. Diba, siliwat nga magtimbuo ka magsaka naman.
palihog lang social distancing, wearing face mask, face shield. Mula nang ginaapilar sa aton nga mga LGU sa mga banwa kag syudad diri sa aton probinsya. Palihog lang ha. Kooperasyon gid baw. Ang randa di kag walda-walda. Ang pagpulo pangalipay, saot-saot da, bulubay-libay da. Maabot kina sa simpong husto. Hindi lang anay subong kag COVID-19 pa. Okay? Naton nga mga motorista medyo halong kamo ha. Ini nga gabi darang tupa ang ulan sa Bacolod. Puro naguntat naman subong. Ina tungod sa bagyo nga si Ulysses. Ara sa Surigao City, Surigao del Norte. Nakitaan sa aton pag-asa. So, careful lang ha. Sa aton nga mga nagadalagan pa nga mga salakyan, may pagduludanlog sa aton pila ka mga dalanon sa Bacolod, especialmente kung nag-aagi ka sa asfaltado nga dalan. Likawan tagid ang aksidente ha. Pag ulo aligbat at tagamay sa kwan. Sa mga kawati. Ay mayaman ni manimaho mga kawatan eh. Hindi pa nga daw tilig-tulog na oh. Nagaulan-ulan ba? Pag ginamit lang katiid-tiid. Labot sang baha-baha. Alerto gida sa mga kawati. Ayos. Kung si Song Hyo Hwa Jin pa, pasaway kasi yung mga tao actionary. Keep always safe. Salamat gid kay Song Hyo Hwa Jin. Kay Riza Lida mayong gabi ha. Sa Talisay City ara si Dondi Blanca. Ginatamyaw ni Alexis Torre ang pamilya dira sa may Paranaque kag sa Valladolid, pamilya Torre. Ginatamyaw lang may lang pagpaurok-urok, no? Kay manong email kay manang ni Lida Lopez da mayong gabi gid. Kag kay Maninoy Maing, kag kay Maninay Chari Salvacion. Kamusta si kumpare ko Stephen Uy? Si kumare ko Angel Uy? Hado Koichi, si Toto Samuel Uy, Mr. and Mrs. Lori Uy and family ha. Sa Takuling always gini nagapaurok-urok. Si Mr. and Mrs. Si Mr. and Mrs. Pablito Benedicto Tiara Nawa. Ga paurok-urok na Section Night Patrol. Toto Samuel Castillo Armita dira sa Valladolid. Check attendance lang sa. So, sa mo yung gabi da simo. Merry Christmas, Advance Happy New Year. Sa aton dira nga mga kuana, mga taxi driver nga nagamonitor, Operation Tulong Task Group. May gabi dira sa inyo. Sa pamilya Himoteya da sa Barangay Karabalan, Himamaylan, kag sa Abada Iskay sa Sumag, ginatamya ka mo ni Toto Ramil Himoteya, happy listening na. Para sa may barangay RSB La Carlota, balaga ga monitor sa aton ang pamilya ni Teresita Urita Kahuraw. Si Alex Montesa, check attendance lang wa. Maman si Ana Andrea Pamoso, agdaraman kay Roxanne Asukab sa paurok-urok na, no? Sige, check tayo nga ito sininga patrol to, nga ito sininga crosswell patrol, sitwasyon sa Metro Bacolod. Tanbay ka mo dugay-dugay ha, sa aton nga mga ka-aksyon, SAP sa Action Radio Bacolod. Magabot naman tayo sa atong bulang kristalo. Kung sino naman ayhan ang mapalaron nga makabaton sang cash nga 500 pesos. Ayos, malihog lang ha. I-alerto ang inyo nga cellphone pag-ring sabtadayon. Kaya basi kadua ka beses mag-ring kag hindi nyo masabat, masaylo kami sa masabat kag mag-ring nga cellphone. Tansan nyo na ni.
Hi lang kay MGF, Lily King, St. Paul's sa Talisay City. Pinatamya ka mo dira ni Mac Del Rio. Wala ko nga pagpaurok-urok na. Sige, i-check na si Action John Diaz. Observation report sa aton sa nga patrol to. Sitwasyon, lunes kondisyon sa aton sa nga pagpangalagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Yari si Action John Diaz sa patrol. John, good evening. John, please come in. Mayroon ka! Action Eric man gabi sa... Action! Namin sa mo nga lugar, di karoon ni gabi ni Papangwa. Ngaman. May sita kami tani, di bla kay Migo, ta Jerry, siyo kung kumusta ding iya nga mga display, di way pa? Oo, way pa. Hindi na mo makitaan, kay pwede ka na mo slakyan, do, ano sila guro, meeting guro diri sa iya nga hotelo. Oo. Kinutok lang pati mga pulis, mayari mo din naka-on standby, no? Gari kabi namon, kung may mga design na bla, kadom-dom ka na nga ginatagsa, ibig sunod namong, ang yadi na nga daw may pagka, ano na diri gani, may mga Christmas diri nga decoration. Oo. Na diri gid sa una naka-plastar kay kay subong nga gabi, ano pa man ang gura kay Nobyembre pa lang man, wala pa naka-plastar basi puri pagka Disyembre action na may i-plastar na sila, no? Okay. Pero ang gabi sa totanan nga maka-action, medyo maulano ng aton nga gabi, kay na sa ngapon do karami isang panyempo, paggabi nag-bisyosa, Oo. nag-gipi sa action Eric, no? Nag-ulan-ulan saya. Akit Andre namon kaniyo. Damo ko man taxi nagabiyahe karon nga gabi diri sa may El Fisher Dampe, may mga taxi pakita nga nakitaan, naka-on standby, gawla pasero pa. Mga pulis naton kurteo libot nila nga libot tanan lang nga mga areas diri. Sige nililibot na sa ganit manog alas 10 na kag manog curfew na. Gani. Sige man na ilalambihong mo, no? May Yes. mga iyagi na ka ano ni ganin mahindra ni Bla Patrol Oo. sa mga kapulisan mo ganing randa din nila karong gabi nga perteo kung damo kita sa mga nalibutan, no? Iban bing nga mga balaligyaan na matamat na ginmaan nga nagasira ang iban nga mga kalanaan kay bukas pa pero siguro kahimos na lang niya kadamo Wala ko seros pa. dalano, no? Oo. Mga taxi da ginawa kay kadamo ko sero why na jeep why na jeep po kay why na gabi-gabiyahe kay ras din nga daan. Oo. Pero ang taxi may ara pa sige Ara pa, ka biyahe ara pa. pero ang mga paseros dalan perte kadamo ang sinadek ginawa tanan nga mga taxi Nga mo. kay basi chance mo na ni araw grupo bisan diri sa may tubang sang lagon mabiyahe na natagulay pa nga eh. Ma? Pwede na guro mabiyahe na kami gana di guro sa patulay, no? Damo pa zero, wow. Tawag ko sa iro, makaganal po tani guro pang 20-20 lang. Apo gusto ko na. Ay, di na kayo ba? Di ko na babi. Manigos, pa mo ni Papanga. Aga, niya pala mo ba? Di pa kami declared din sa di blakaron mo biyahe. Kaya ito ko na mo pa zero eh. Iban, alin pa rin sa mga karanaan bla. Oo. Kapag kaginat make use pa nilang opportunity mo. Bisang Lunes, hindi ka na maligar na mo gyapon nagaginawa kag nagakanto sa pila ka mga balay Yan, kalanaan action na rin, no? Yes. Adri sa may katuslaw, Adria ligwa na din ang dalan. May ginubukas sa mall na mong. Sarado na gid man ni ang Ayala. O ay na di bukas, iba na bisan pang ilang kapihan, dis dalom, sarado naman. Gani. Ang 80-80, sarado naman ang muso ni Uras. O, Yes. naging masado, Dre, no? Bisan ang ilang ganing nga Christmas light. Patay naman ang Christmas light ka 88. Oo. Kung problem na ganyan mag-closing times, laya. Pero kung magsarado na, ang mall, sarado, o patay naman nila ang mga decoration. May ano na din sila mong may bilhin na ni sila. Oo. Kasi paano pa rin nila bilhin, naging plastar eh, sa may 88 lang. Okay. Na, may mga Christmas lights naman sila. May mga parol na gani eh. No, feel na sang mga shoppers na sa 888, no? Oo, feel na ganyan. Christmas? Imoy ng hangin. feel na ganyan naman yung mga Christmas lights. Pero yung Paskwa na ganyan. Oo. Bukas bala, kung hopefully kung bukas pa sila by amos ni oras, kaya usually gasara sila 9 p.m. Sa kung napaka-akson nga nagapangita bala sa mga series nga ginatawag nila lantern o kunabi nga parol, Okay. may ari na available nga nagabigyan sang parol aksyonerek. Driblas lapit sa aton sa may Burgos, Gatoslao, Oo. may nagabaligyan di parol. Galing made in Mulsan siya. Hindi rin sa made in Big JMP. Kinahalag kita, aribla pangona, mo di sa
ang sanguna, Oo. kalabanan Action is made in BJMP o buot siling ang ginaobra Oo. or ginimo sa mga preso abi nga mo na ila proyekto ginobra subong according diri sa aton istorya na ligad Oo. wala abi subong sang may produkto nga ginpagwa ang iya mismo aksyon ka mga preso Okay. o yabi ka BJMP. Mhm. So ang ginobra lang nila is instead ang mga nakagwapla sa pisahan yung tipo nila aksyon kay makilala ko nung ilang iban nga nag-obra dra nga sa lady nakagwa na sa prisuhan Okay. yung tipo nila ginpanawag nila gindala nila sa isang lugar tapos ginpaobra nila sa parol. Okay. So ang guwaya doon made from BJMP masagyapon. Timayan mo natin sa paano maka-income sila. Oo, mga dati preso na Oo. nakalaya na na amo na ilagyan pang tipod and then ginpaobra nila sa ang parol action erect. Okay. Mayroon sila series ang Square, mayroon man series nga gagmay na lang ang Star. Ang presyo ito 700 pesos something. Domo na ko ng pinakabarato, 700 pesos pulo na sa kabilog. Oha. No? 700 pesos. Sa dugwaya, do tag 70 pesos ang kada isa. Okay. Meron na square or rectangle, kag meron na sang star nga shape. Aha. Ang mga parol naman yung gagmay nga may multiple color na range sa mga 500 pesos and then may tag 1,000 may 1,500 gagmay do pinakamali think do 5,000 dako na ginit parol. Okay. So buwan sa tisa nga naton kay subong abi sarado na sila pero may laragway na namakita sa tunya Facebook page sa naton tanan nga magkaksyon kung gusto nila malantaw ko ng itsura sa ito naton nga parol nga ginabaligya diri amo pa lang ning bukas Oo. diri sa may Burgos Gatuslaw Dampe do mo pa lang ning bukas nga balaligyan sa parol Oo. iban diri sa may rolling hills ang una may arada do Pangasinan subong siguro wala ka biyahe kay bangod sang COVID Okay. wala to may naka-display even dra sa tubang sa BJMP why ba naka-display kay of course may pandemic mga daan di ba sila ka pinagusto no diri pala ang may available action Eric anyway sa totalan nga maka-action naka-prepare na ang iban kabalugig ko may iban nga nakitaan ko sa comment section action Eric Okay. may naka-prepare na sa ilang kalagtuan tani kay tiban guro do na ganyak to blado pwede talaga ka pala ligo-ligo na sa may beach ay Oo. agar kay poryada no undang wala ginwagtang ginang ilang plano kay tisrado na ang Punta Taytay beach resort from Punta Taytay temporarily ginpasiradaan kay technically action hindi gid man sila pwede kabukas pa kay under GCQ ang makabukas sila kalan-an Okay. no amo na pwede makabukas nga may limitado lang Aha. pero dito sa may Punta Taytay hindi gid sila yagali pwede kabukas galing ang balda rin ni Police Lieutenant Gilbert Batiles ay nagmato-mato dahil ko ng mga beach resorts bala bukas action ka wala iya sang panugot gikan sa Bacolod City Government kag wala sa certificate kay usually kung nag-open ka resort may ginagaana sang certificate of authority to operate mo mo ng CAO usually ginaya kasi tourism office ang ginatagan nila do ay para sa ino mga hotel pa lang sa Bacolod pero mga resort do wala pagidman dahil kaya mo na wala basta galing may bukas na resort especially nga do na ang iban guro do na hidlaw maglagaw-lagaw ang kakatabo tiyan mo na damo sang tao dito sa may Punta Taytay Okay. weekend weekdays sandigan di na monitor kag damo nga daan sa mga over the social media ang mga problema bala iban nga naglagaw kisa halit pa nagapost sa Facebook na bla kay damo makakita ko di ka man nakadto kalabalan mga ara dala sa lugar dala higman dala saman ati resulta disgrasya ang ila dra nga pagbukas nga tani do pa simple lang nga pagbukas Oo. kay para makagulo ganar man kag makabulo-baligya ati subong wagid no way nato nga finance sila pero ti amo ginang realidad iban ka pa simple nalagkadto kami to kay na sarado gid pero kita na nagsulek alin gid ris may pinakapuno lapit di blas sa mga viewing deck hasta dito sa pinakapunta do lapit na blas may resorts na Granse Okay. sarado gid tanan wagid yung bukas kay na may ara ka bantay sulod pipilang naot lamang pero in terms nga magbaton bisita daw sarado gid so temporarily siraan na sila mabalik na sila action kung may ara na asang guidelines nga bago amala naguro panundom sa ila para at least hindi man sila balaliwat na kaya balik sa Batiles nga daan problema sa barangay subong kay sikap ka ba nag-positive
So, aga-coordinate pa sila sa barangay at least para mabuligan nila kung anong possible. Kaya ginatawag sa mga nila ng area of concern ang barangay Punta Taytay bangod sa pagtaas ng kaso ng COVID-19 action, Eric. Ako natin si Police Lieutenant Gilbert Mateles, ang station commander sa Police Station number 9. Yes sir, ang impasira ko na, kay daw hindi gid makontrol ang mga konta. Actually, bawal gid man na sila, ginatagal lang natin sila kontrol. Tubugin pa sila ko na. When sir nag-take effect sir, ang temporary closure sir? Actually, wala man na sila wala man na sila open, sila lang open, sila lang man ang nag-open. So, why pa man left ang aton nga pag sirado ka bits. Bits nga GCQ. So, under sa GCQ naman, so wala pa na ginallowed ang wala pa ginallowed ang mga beaches dira nga mag-open. So may na-observe ka mo sir nga daw uncontrollable ang number of nga nagakadto dira? Yes sir, oo. Pila ka days na kita kuha nila. So, halos wala man kasunod dati kang protocol. So, that's why nga nag-decide na gud ako nga ipanpanay daw na convicted kay gadamong daan positive sa pagkakal. Gani. Oo. Pero sir, wala labot nga gadamong taho. Kamusta ya sir ilang compliant tani sir sa mga health protocol? Kung obserbahan ka daw ang iban, wala gid observe. Muna gani nga nag-decide na lang ako nga para hindi makita ko kay manay. Nakita natin nga why nag-observe ka protocol ta. So magwa sila da sir tanan gid nga mga beaches. Tanan gid totally gid tanan gid dilada din pa close tanay. How about sir ang mga kalanan sir? Ang kalanan wala naman na problema kay ginalaw man ang kalanan man. Ginalaw man sila. 50% lang ang ang ilang customer dapat. So monitoron pag-apon nato nila kung gapalo sila sa guidelines kag health protocol. Okay. Ang natabo na yagileya sir wala na sila any nga certification nga pwede na sila kabukas. Sila lang gina nagbukas. Yes sir, oo. So anong imo sir nga himuon dra sir para mabalaan gid ninyo sir nga hindi sila liwat naman ay magbukas tubtob nga hindi pa sila allowed? Ginamonitor nato na every hour ginapatiyukan ko nga patrol po. Sunod sila Sa protocol. Order. Pero sir, na istorya nyo man sir ilang mga management? Yes sir, oo. Baligid pa istorya ko na sila. Kung isang adlaw, istoryahan ko na sila. Then pabalikan ko lang kagay na. Ang istorya man natin tanang-tanang. Kaya kapan mo na sila, intindi mo na sila. Kaya kung hindi sila magpalot, ang order abi alin sa ibabaw mo sa OEC. So, gapa-implement lang kita sa order. Manangagin natin nga pananahan na yung order sa babaw. Oo. So anong imo nga appeal sir sa mga pumuluyo dala sir sa area sang Punta Taytay kag mga tag-iya? Compliance lang bala sang ginatawag nga health protocol natin kag ang mga guidelines sa arangan under sa GCQ, no? Kag of course ang pag-maintain naton sang aton termi nga pagsuksok ka face mask, pag-observe ng social distancing, So nagkakasihan si Police Lieutenant Gilbert Mateles, ang station commander sa nga police station number 9, may out siya dring apilasyon sa tanan nga matag-iya. Sa mga negosyante, subong guro dapat pinila nga tanta sundon gid man ang mga health protocol kaga mga mando aksulerek. Yes. Kabalo kang do ang policy subong sang BCPO sa gusto kang sa hindi isang kalabanan. Example sa isa ka compound na isa lang na court nga do nag-violate. Oo. Usually dala sa tanan aksulerek ginapasaladaan nila bilog nga compound. Hindi lang isa ka baligyaan. Kay hindi lang ng first time naging sampulan ang Punta Taytay. Ang issue di ba sa art district? Oo. Ang concern to ang art district mismo ang gallery. Yes. May nagabayle. Ang makatupad dili dira may mga resto bar na nagabaligya. So mga resto bar may report nga may nag-report sa ila sa police or sa EOC nga may ara kuno pa simple baligya sang ilimnon. So kay under investigation siya bilog nga resto bar subong sa palibot ng art district ginpasirado man. So amo na siya ang dapat tandaan sa iban nga mga manugbaligya nga
kaya nga makapekto sa iba, dapat na nila i-make sure nga iba at talupang doon Manila kay para hindi maulamid ang tanan aksyon, Eric, no? Ano man na, karon nga gabi sa Gyapo na pato dahil kita diri nagalambihong, ari kami sa may bahin mga kaaksyon sang dalan Locsin, kita naton diri kalabanan ng mga baligyan, sa nagalagid man mga kapiyan kag iban pa, pero amo lang bawi ang kapaang sang panahon aksyon na karon nga gabi. Sa ato na mga aksyon tala na, abantayan karon anong pinakauling investigasyon sa mga kapulisan sa Police Station number 3, kaya nagpagwasang statement diri mismo ang organizer sa ning Vic Con, amo ni ang nag-conduct sa isa ka-exhibit mismo sa Art District Sakop sang Barangay Mandalagan, Driman sa Sulad sang Bacolod. Pero sa atong tanan nga mga kaaksyon, isa naman nga dugang ebidensya sa siyensang pag-supplemento ko ng pag-inom sa standalone ukol puro nga vitamin D3 kapareho sining atong ginikapan nga nga life extension vitamin D3. Kami dako nga papel, batok sa balay Bacolod. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Una sa patala sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon! Live Patrol! Ayo, salamat kinaksyon na John Diaz sa Triabet Observation Report sa ato sa Patrol 2, Kuswen Patrol. Interview siya kay sa hepe sang station number 9. Angot sa papasiguro yung ati, wala sa may magbukas ng mga beach resort nila sa Punta Taytay tungod sining COVID-19. Balikan tala si Action John sa iya sila tipon na mga action balita saya siling apag panumbalik report. Ang report na aksyon na John Diaz ang inadulo mo sa Kalawan sa Santon Plaza.
nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Ang report man sa ato sa Patrol to, ginadurong si sa kalabasang Evergreen. Nasa tamang serbisyo, aksyon, aksyon, radyo. Magadira sa kay Bruno X Bambino Jr. Sa kay Reggie Javier dira, no? May nga pagpurok-urok dira kay Toto Reggie Javier gapaurok-urok kinsaw. Si Indero Narihida Traba naga-extend lang sang condolences sa pamilya Vergara sa pagtaliwan sang amay sang aton classmate Rafi Vergara. Halina kay Rona Rihida Traba. Ayos! Magabidala kay paring Ken naron sa guys sa Tokyo, Japan. Sa kay Police Captain Wilfredo Binuman Jr. Ang bago nila nga hepe sa Valladolid Police Station. Mayroon nila kapag paurok-urok ka. Kay Nora Villalonda may gabi. Sa kay Remy Villamarso. Tinatamyaw tada sila. Si Nanay Consinga Monitor mano. Ira sa Sacramento. Panamyaw haling kay Joseph Roland S. Havillana. Sa kay Olivia Hulagting may gabigid. Sa may Estom 3 Barangay Stipanaya, si Chris Velmatreyes, monitor mano. Sila ni Jocelyn Libuon Dispuho, kay Mili Oligo, sang Barangay Tangob, si Katendansman. Sa Kuwait, si Cory Bidahawa. Toto Ping Luha, may gabigid, Toto Ping Luha. Dila sa Panokoy. Kay Chris Villa Treyes da, may gabi ha. Mr. Mrs. Jodlet Calves Pamposan family. Sa kay Jenny Oseser dira sa Hong Kong. Bilardo family dira sa Macau Central. Tamyaw ka mo ni Billards. Dira sa may Villang ila. Dito ko lang pamilya Barela. Sang bagaas sa hinigarana na Telma Tatay Pulyon. Nakasawa ko nga si Jessica Barela. Halin ina kay Gerards Barela ang
Panamyaw. Rosalina Arellano Espadero, mayang gabigid. Tami ako dira si Bordag, 8 years old. Ang Panamyaw halin kay Janice Himotea kag Ramil Himotea. Cherry Villaflorda, mayang gabi ha. Ang duwa ko kabataan gabugtaw pa subongo sige tuon. Siling ni Marie Asop. Sa Quinta Victoria sara si Isman Torreña. Ka paurok-urok sa pamati. Sa Bago City, Barangay Poblasyon, Ramos family, si Shane, si Jayan, si Shemay, kag si Ana Marie. Alin kay Mere Cuertas Ramos, ang Panamyaw. Si Milendi bala sa Kolingko, may gabi da, kay Roberto Lamis daw Roberto Lamis, tamya lang si Kagawad Elmer Kapawa sa Barangay Kabatangan, Talisay City. Kapaurok-urok yun, no? Sa Athens Grace, ara si Rodel Zagiri, monitor gid. Sa Paranaque, tamya lang ang mga Energy France Club, alin kay Michael John Sison, si Rosalie Villaronte, tamay lang si Tuling Villorente. Alin kay Rosalie Villorente. Paurok-urok yun. Sa may St. Paul's, Talisay City, tamay ka mo dira ni Mac Del Rio. Si Roxanne Asukab, ara man haga paurok-urok masakwan. Action Night Patrol Program, no? Sa kay Rolly Famulaga Pagapulan, may lang nila nga pagpaurok-urok. Sa Barangay Maaw, Pamilya Palomo, halin kay Haley Walter, kapaurok-urok, no? Kay retired Colonel Placido Hinteleo from Roberto Bacusa sa Puerto Princesa, Palawan, no? Roxanne Asukab. Bago paurok-urok man si Roxanne Asukab, no? Sige. Antes sa mga report gikan sa ato sila nga mga correspondent, dali lang. Kay dili tanay sa kayuhan SAP sa Action Radio Bacolod. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdao. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Ari. Abi, check tabi ang linya ya kung nagaring kag kung masabat ya, tsansa ang 500 pesos para gid sa iya. Ara, garing. Alay ko din yung sa masabat. Check ta. Kung mayo ang kuha niya. Garing, oh. Tulog ni Guru. Tulog ng Kasimaryo ni GM. Barangay Takuling. St. Francis Village pa. Lag ko balay da mo, no? Oh, I get. Tulog na si Lolo. Okay, sa ilo ta si Piaka. Tulog na si Lolo. Action and no, be. Ara ta, di. Ara na, be. Okay na. Oh, sige. Oh, gintaw ka liwat action and hindi na pag tatlo kay kung tulog na kita siya. Isa lang ka rin kanina, batian niya na akong bugtaw na siya. Cut off lang action and cut off lang na kay basta pag ring ko kung gabantay ka, kung gapamati ka, way kag katulog, pag ring sa cellphone mo, sabat mo ginilay niya kay sa pinsar mo na, pag ring niya, kwarta na mo. No? Sigurado na yung 500 pesos. Number you have dialed is either unattended. Unattended. I-check abiliwat action of the day for the second time around. Kung attended, isaylo tayo. Gabot aliwat. Number you have dialed is either unattended hindi na para silang 500. No? Ang 500, base ara si katatlot nga gabot. Nga may tsansa. No? Greet ko kay Mama, ko Agnes, kag pamilya Pinyol sa Silay City. Alin kay Toto Joshua
Pinyol. No? May gabi dira kay Toto Joshua Pinyol. Tama lang si Mama Agnes kag si kag pamilya Pinyol dira sa syudad sang Silay City. No? Halina kay Toto Joshua Pinyol. Kay Sir PO3 Frank Francisco sang station Wayman sang police station number 1 monitor gid sa ato no si Sir Frank Francisco. Okay? Action Andre, why gid? Ara naman no. Ikapat na no eh. Oo, sige, ikapat na. Though hindi gid sila para sa silang 500. Kaya kung nila ng 500, sigurado ko one click lang na eh. May gabi dira kay Madam Marley Di Mabildo, no? Siya kay Madam Marley Di Mabildo, no? Siniya sa ako niya, pensive look, kanami kuha mo. Ay, salamat gid kay Madam Marley Di Mabildo, no? Kay Cox Mosqueda Talde, may gabi gid, no? Ara, garing. Ika-apat na to. Sige, wala tonta. Puro mga senior citizen, no? O, tingin nyo, ba't ko tulog naman ni Gorte ka barangay Banago ni? Oh, kaapat. Okay, good. Pag hindi na mag-ring ng... be? Okay na? Malupok ang cellphone sang ring ng ring, kasabat. Sige, sa ilotas piyak. Okay, unattended. Oh, sige, sa ilotas sa ikalima. Wow, na ano na nga. Ikalima na. Why kita da? Why kita da? Oh, kanugon. Kanugon, no? Nga kanugon sang kon. Kanugon sang 500 pesos. Wow. Napagit, garing man. Pila niya? Binubili, 32 niyo. Taga Tango ba ni? O, taga Barangay Tango. Ring the bill. O, yung chansaw. Huwag chansa mag-champion. Hala. O. Tulog. Okay. Ano na? Si kakabot action GM ano na, sa ilo taliwat. Maing gabi dira kay Manang Silin no? Manang Silin Frias. Si Manang Silin Frias ga kuan gid. Ga paurok-urok si Manang Silin Frias no? Mahal dira nga pag paurok-urok. Hala. Ano ni? Why gijahu? Oh. 59 anyos man niyo. The number you have dialed is now unattended. Please try your call later. Why The number you have dialed. Hindi kita nga yan ada pa isa. Ubos siya pura mata sa patrol ko sang halaka to. Sige, i-check ta. I-check ta biliwat ni. Ari makasabat ni buinas ni mo. No, may gabi dira sa kay Mr. John Garcia, haling kay Annabel Garcia ang panamya. Ara, garing na. Ining hunay ini, kuha na mo telepono ni. Telepono na, pero ang telepono mas hindi magsabat. Hindi niya cellphone, telepono niya. Ay na, ano na nga, isabat ako. Tulog na sila guru. Oo. Be, gabat aliwat. Baby, gabat aliwat. Why? May gabi. Ara si Alicia Sola. Oo. Kung ka sa bap. Ikaw nila. May gabi gid Lula Alicia Sola. Ikapito kung gabot ikaw. Ang magiging gabot ko magiging sabat sa ila telepono. Gapamatigid ka.
Wala ang ikapito kang gigabot ko ang Ay, gito, swerte. swerte mo gid. Swerte mo gid kay ikapito ka ang anong itawagan ko. Ay, thank you. Ang ilang nga cellphone garay na wala na sa bat ko hindi sa guro sa 500 ay. May pa si Lula Lisa Sula kay kapulaw pa pati pa ay katulog. Yung pamiyod. Yung pamiyod. Ito ba? Malagal ka na ba tiyan mo rin sa ibo ng telepono? Oo, kay ari ka sa dalawang kapanaga-pamatik kung nga gabi na karing pang telepono. Huwag ka mag-expecta manawag si Mox sa radyo. Oo. Wow, ikaw kitang libinas ka makakuha 500 pesos. Ay, hala, thank you again. Thank you again. Lola Lisa Sola, hulat mo na kami matext na sa imo. Kakundi mo kuhaon ng 500 pesos, ha? Sige. Salamat kid, Lola Sola. Salamat kasi mga papamati, ha? Sige. Thank you. Okay, salamat kid. Good night. Sab sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sab sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio. Salamat sa pagsagi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Malaga nagsabat si Lula. Kung ay kadtogid sa iban pagid. Nagabidala kay PO3 Frank Francisco and family. Kung si Manang Silin tawagan mo to at automati sabat na yun bro. Sa awa ni Toto William Prias bro. Kaya gaugtas si Manang Silin no. Way niya ginasabat ang ginatawag na yung kwarta na 500 pa. Ay, Bertio. Kami ako lang si J. Barato sa Carlota City. Alin kay Cyrus J. Michael Barato. Hindi Guro Mahal. Nagabit na kay Toto Roberto Lames. Kay Glory Jane Guadalupe Ilagison. Huwag pa mati pa si kumari ko ni Ninit Ilagison. Wow, puwerti ha. Gapa urok-urok pa pamati si Glory Jane Guadalupe Ilagison. Si kumari ko kumpare ko Art at kumare ko Ninit Ilagison. Ay, puwerti. Si Joanne ka monitor pa sa ito, no? Joanne! Mahal na pag-monitor. Aksa direk, ako balataw. Gay kay gabugtaw pa kuya. Si Lenny Garth Barabilia Kaknio. Ay, puwerti. Sige, check na mga report na. Gikan sa ato sa mga correspondent. Report live gikan sa area ni Aksyon. Roger Gotib, Cadiz Escalante, Kagasagay. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari sa Aksyon Roger Gotib sa report. Jer, mga gabi, please kamin. Aksyon Eric, may gabi sa mga aksyon sa mga balita gikan diri sa mga siyudad sa Cadiz. Aksyon Eric, una akong tanayan ang balita siyudad sa Cadiz, isa ka wanted person may kasong murder kag Nobel recommended pero 14 katuig na kagin na panaguan nila yung kaso. Agin siya ang tagay panakop na makatapos sa kapulisan sa joint operation sa Provincial Intelligence Unit sa Negros Occidental Police Provincial Office sa pagmumuno ni Police Major Alveria. Daligin lang na siya dogin ka attack ang pangalan Alvin Flores. Ang ako Alvimar Flores, may si Major Alvimar Flores ang lokpo. Nagupon ba na makatapos ang kapulisan sila sa Cadiz na padulong sa St. Patrick's Homes diri sa may barangay Tiglawigan na nag-serve ang warrant of arrest na gin-issue sa korte
Ini napatuhoy sa isa ka persona gikilala kay Johnny Sayam E. Aribalo, 36 anyos edad alias Buboy Sayam Aribalo. Ini siya ang may kaso nga murder at mga alas 8:30 sa gabi higit na patigayon na kamo nga operation kapag serve sa warrant of arrest diri sa may request site sa Purok o St. Patrick Village sa Barangay Tiglawigan. Ini nga kaso nga murder inisya sa RTC Branch 60 kag nakapesa inisya January 16, 2006 pa. Ang nagperma sini o kung napagwa sini ka siyang warang kumarasi ng perma mo sinurong Judge Renato Dimonyes nasa retired na nga judge sa RTC Branch 60 dari sa may siyudad sa kanisa na siling na Nobel recommended ang among kaso aksionareka ito bang sini Dani Sayama sa dugang pagkinaton nga balita sa siyudad sang Sagay, release ng kapulisan ang ilang in-invite nga duha ka mga persona na tudlo man kuno sa mga wingpet nga involved sa sinipag-tiro sa mag-asawa. Mga pasado la susot na sa gabi kagabigid lamang sa Purok sa Apple sa Barangay Vito, Ciudad sa Sagay, sa din Pops, doon na. Ang duwa ka mga mag-asawa, nagapamilin ka sa hospital, kaya mayo kayo sa pinakalitis na information na critical atong bata, pero sunosan, nakagwa na sa operating room, kang hospital man din sa may siyudad sa Bacolod, kamtang iniya ang asawa, gikilala kay Ross Smiley Cavallo, i-player at 46 anyos, arak karon sa Vicente Gusilo, District Hospital, Kinansing Escalante, tapos nga inisya ang may igo sa nawala ka may siya paa sa may buli. Ang iya sining igo, kamta iya sining bata naman nga si Moises Cavallo E. Ramos, 46 anyos, managidad, agenda transfer, kagabi dira sa masyadag sa Bacolod kaya pinakalitos information nga ini siya ang naoperahan na kaya may mga report kayo na sa aga nga nag-expired kuno. Pero aton nga gina-confirm ini kaya wala sa kamaturan nga ini siya ang napatay kundi nga naoperahan kaya kamay pa nga makatibawas. Ang suspect na gindakop amaring magpakaisa na si Pablo Baha E. Eduardo alias Buyet, 62 anyos edad, kagining si Francis Baha E. Antenero alias Francis 30 anyos edad, residente man sa mga lugar sa may Purok sa Apple sa Barangay Vito, Ciudad San Sagay. Pero ang trigger man din isa ka security guard. Kaya karoon din yung ginmayaw nila, kaya wala naman bisan siya ginadutihan. Ini si TD Arceo, alias TD nga soltero pa ini Ruben pa. Amo ini ang ginakabig trigger man nga nagpalapit sa mag-asawa nga ara pa mga kabataan. Kagabi sa ila siringat siyanggi kaya pagkatapos nga palapit naka-face mask ini siya dan giluthang ini ang mag-asawa. So, tulo sa ato sila nga interview sa kay Police Staff Sergeant Roland Jalwag. Roland Jalwag ang investigador sa Sagay City PNP. Ginboy nila ini si magpakaisa nga Baha, ini si Eduardo kasi Francis tungod kay wala gid sila sang basihan agod nga i-detain ini matapos nga ilang ipatigayin ang interrogasyon sa duha kada masyado man sila sa operative kayo ga-operar gid sila kag willing gani nga mapa ilalom sa paraffin test. Sa porsyon sa bayan ni Police Staff Sergeant Roland Jalwag sa Sagay City PNP ang investigador kang amo nga police. Actually, invite ko sila kay nagatuwa nga ang witness malaga diningkod sila sa shooting incident. Although nga amo na, pero wala personal knowledge ang PNP.
So, invite naman sila for investigation purposes. Oo. So, and then, dahil na sa halin sa gabi at sa madaga, interview ko sila personally. Sabihin lang na sa ilang part, kuha lang naman sila dito sila paminalay, which is wala man sila nagpalakyo. Oo. Hanggang sila ang ilang status kung pagkatabo. So, kung ikaw sa tao yan na may ara, kaya crime na mahimo, mostly palakyo ka din mo. So, hindi lang post na inuon nila. At ilan isa po ang ganman depression, lahat ko sila, nanging ganman pinag-sitay dito, LSTD, kaya nang pinakita. So, sa kabalo kay, actually, may comment sila yan, ng all-judges sila, and yung complete. Hindi ka So, wala kang circumstansya na nakita ka mo na pwede sila ma-implicate sa kaso. Okay. Actually, kung rin-dispute ang ating witnesses, i-file with nila ang kaso, araman ka, buligan pa siya, kung ano lang nila testimony. So, court na lang ang decide kung may probable cause with ng diwa. Kaya kuha niya mo, the first place siya, ang truta nagabuto, isang portion siya, pero actually, lang sa kanimalay, kapang contact sila. Damo man na dahil natin makuhan, dahil masakit lang sila nga part nila siya. Ano lang nga, speaker sa ilahan na kasi later ang nabultahan. Nakikita kami positively identity siyang suspect mo. Nagatuwa lang nila ngalan, so therefore, hindi kantuan po sa truta ka, i-invite sila. I-invite sila. Hindi naman sila mag-separate sir anytime kung ano good, para pintes. Ano mo lang lang na kwento. So, for sure sa Babayan, may police staff sergeant na Rolling Delwaga. Na mismo sa Yaman talaga din konfirmasyon na ang ining biktima na si Moises Cabalo, wala iya ma-expire actionary kundi nga ara karon sa hospital kag natapos na ang operasyon. Okay. Igo ang binis sa may ubos ang dugan sa may sulok-sulok ng lapos sa likod ng bala. Wow. May ara nga tatlo ka masiyo sa caliber 45 na bala kag isa ka defense lang na recover sa crime scene. Kang bag responder rito ang makatapo sa nga kapulisan. Ginalantaw na tilan conflict naman sunopan sa kay PO3 o kung kay Police Staff Sergeant Yalwag na ang ilan na nga conflict ang ligat na tuwig na bilang angkon-angkon blasang duta da. Kasi ni ako ni. So, amo na, nagkapayag man sa kasawa nga si Rosmiley Cabalo, nakita niya kay Antes mag-tiro sa Banaya, pagkatapos niya tiro rin Banaya, na hawiran niya pa ang face mask sinisang suspect. Okay. Kag nakita niya ang itsura. Amo na nga siya mismo nakapinpoint na amo ini ang nagtiro si TD RKO. O galing kay ning duwa na implikar man kay mati upod man of the line man si TD RKO kagining magpakaisa nga baha sa ila sini nga grupo o ginalantaw na base kon of the line pero wala sa Okay, balikan ta sa Action Roger Gotib sa nautod yung report. Ko lang tamong tagli, medyo land conflict, no? Agaway sa duta, no? Nga nagkantos punto nga tinirwa ini sila ya, mong nabudlay, no? Action Roger, please come back. Amo ni Action Eric nga ang duha, tinawala gid sana makita ang kapulisan nga daw pwede sila rason nga pwede sila i-detain na din. That is why ginboyan, hindi na kaina sa aga. Pero pwede man Japon i-file ang kaso batok sa ila kung gustohon man sa mga tanga pamilya, no? Sining pamilya Cabalo na mo ang biktima sa karon sa sining panglotang. Ini si PDRCO, hindi na makita bisa sa ginadutihan niya. Kaya isa ining security guard wala na gid sa area. So, indikasyon sunod pa sa kay Police Staff Sergeant Jalwag, indikasyon ini nga ini si PDRCO may ara gid
na dako nga involvement sa sining kaso kahit tinadula siya. Wala tinigduhan naman niya, so medyo wala ya masyado din na nakita ang pulis nga ma-implicate sila sa among kaso. So far, klaro naman pwede naman na mag-file ang kaso pero lato na ang pamilya nga hatagin siyang affidavit so matapos na sa hospital sa magkagwa na action na magsilingon, regular filing na lang ang ginapag-file sini kay at large man ako din si TV RKO. Kaya ba niya tumagulong ang report, ikakalma informasyon dari sa EOR Area of Responsibility. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi sa aksyon, Roger Gutin na report. Sa Bacolod, aksyon! Radyo! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat gid Aksyon Roger Gote live report gikan sa area sang Cadiz, Sagay, kag Escalante. A report na Aksyon Roger Gote grado ani aksyon. Sa Valladolid. Sa pamilya Kesyo, at pamilya Halandoni, abilisin na rin kita kamo ni Signerd Halandoni Kesyo. Sa Valladolid, araman si Gister Bayhon, nagamonitor sa aton. May gabi dira kay Gister Bayhon. Alex Montesada, Binitin Obaldo and family sa East Home 4, kag East Home 5, kag sa istansya sa Division Mandalagan. Alin kay Liberty Binitin Obaldo. Kay Heaven may gabi dira. Kay classmate Merly Dolido Magallanes, kay Jose Herson Lapini Gunyo, kay retired Police Colonel Ulysses Ortiz and family aragid ka pa urok-urok. Ha? Sige. Alin sa report ni Aksyon Roger Gutin, si Aksyon Stephen Presquito, may balos mga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon Stephen Presquito sa report. Stephen, may gabi pres kami. Yes, Aksyon Eric, karon sa update natin na sa San Carlos nga sa diin na karon nga gabi, isa ka purok sa isa ka barangay, labi na diri sa may barangay 1 sa may purok lubing sa diin rescue ini sa aton nga City Disaster Rescue Reduction and Management Office, tungod nga naggulpi lamang nga nagtaas ang tubig sa mga panimalay nga ara dila nagka-puyo no o naga-star gani nga nakabadong kita sang isa ka tawag aksyon na Eric sang isa ka residente dito nga nagpakaya sila sang bulig kay tungod nga mga alas 7 kagina lamang sining nga gabi nga sa prayon nga pag-ulan-ulan diri sa syudad sa San Carlos, gulpigid lamang nga nagtaas dayon ang tubig kay ini nga residential nga ini nga lugar
nga tapad ini sa slaughterhouse, kadamo sa mga panimlay nga rin kag ini siya nga area action Eric, low level ini siya nga lapit na ini sa may seaside. So gani nga kon during mag-ulan-ulan, dayon nagataas ang tubig kag nag-awas pa ang may punong sa dira nga side. So gani nga gilayon no nga nag-rescue man kag atag isang assistance sa aton nga sigari mo kag mismo ang mga barangay tanod o kanang at mga ang aton kapitan dira si Kapitan Toto Lopez sa pagdatag sa assistance sa mga residente dira. So ang ilang mga salakyan, ang ilang mga motorsiklo, ina na lang parking diri sa may barangay hall sa barangay 1 para lang nga hindi ma-trap no sa tubig nga maglubog ini. So sa karon may na lamang kay nagaganagana, may ara nga iban nga gina-evacuate gid siya na sa aton barangay hall sa aton CDR mo para lang no nga ma-safety nga ang mga residente nga kuning kaso nga magtaas pa gid ang tubig. So gani nga ang iban wala man bakwit no o wala sila upod sa atong disaster risk para lang ma-safety sa ilang kabuhi gani apang sa karon siguro action Eric no ato nakuha nga impormasyon nga ang mga residente nga medyo nag-die down gamay ang tubig pang ara pa sa gihapon pang so karon hindi pa gid man stable ang kondisyon sa sining lugar. So anyway, Action Eric, ang aton nga sidira mo is always ready nga magatag sa assistance kag pag-rescue sa sining sa residente nga ilabi na sa amo ining mga sitwasyon ilabi na oras ang kagabi kagina Action Eric ang kuryente no temporaryo nga gina-cut off ang connection dira sa ang power sa dira nga lugar para lang hindi mangin delikado ang mga residente nga mag-grounded sa sining sitwasyon kung maging kaso pigid nga magtaas ang tubig. So mula mga na-action Eric aton update na diri sa San Carlos nag-report una sa balita, una sa aksyon, ini sa aksyon na Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat, Action Stephen Fresquito. Ang report na Action Stephen Fresquito, giradulo naman sa Kalawan sa apo ni classmate Georgine Honsay, si Inday Hailey Luis, garibyo ko no ka mo Juliao, siling nito to Georgine Honsay. Ay, puwerti. Pamati sa aton si Eileen Vejo. Eileen Vejo sang Purok Rosal, Barangay Takuling. Palbalay ni Joano si Ani Boter gasulat masaya sila nga module pwede ko da ka-intra sila ni Joan hindi ko na din mag-intra hindi Joan atag tani sa iban si Ricag Nonoy Duario and kids nagapaurok-urok gid sa aton sining palatuntunan. Salamat gid kay Parilito kag kay Manang Beth Tagalog and family sa mga Tagalog family dira sa Panokoy gapaurok-urok gid sila no. Magabi dira kay Mr. and Mrs. Gary Alusitain and family sa La Carlota City kay Maninoy Maing kay Maninay Chari Salvacion ara man gapa urok-urok man si Madam Nilda Siguansi ang gabigid kay Inday Blasada gapa urok-urok ito sila ni Rosalie Antorin Nabales Rojo sa Stone Heaven, Granada, ra si Jose Herson na pinigunyo Kristoto Martin Aliling. Kaya paurok-urok man Co-workers ko da sa Babs sa Team GSN
kagrupo wala sa vlog, mayo lang nga pagpamati da. Ay, perti ang mga team, no? Sige. Sekta report ni aksyon na Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon Percival, may gabi, please come in. Mayong gabi, Aksyon Eric, kag subong man sa aton nga mga suki nga tagparamati sa Aksyon Night Patrol. So far, ang aton na area of responsibility diri sa aton nga gina-pwestuhan Aksyon na Eric, muro matawhay, halin na La Carlota, Pataklad, La Castellana, naglibot kita gina. So far, ang banwaman sang Moises Padilla, so malinong kag matawhay ka ang mga blatter entries ang aton nga kapulisan. So malinong kag matawhay kag masako man ang aton nga mga tropa sa pagkandak sa gihapon sa bantay sang aton nga mga pumuluyo, ilabi na gid sini sang pagbantay sa mga nagasulod nga mga LSI, no, halin sa Manila kag nagabantay sa terminal sang bus ang aton ka pulisan kag nagasikyar kag ginadalaman sa quarantine facility sila binagid diri sa syudad sang La Carlota. So moro matawhay kag wala man sang mga dagko nga mga insidente kag aksidente sa pila ka mga presinto diri sa aton nga ginakatuan. Kag nagdiretso kita kaina sang hapon dito sa may banwa sang Valladolid, sa police station sang Valladolid. So protocol kita sa bag-ong chief of police dito si police captain Binuman, nag-rostorya kita. So far gipamangkot naton ang peace and order kag mga task nga ginabilin sang aton man nga chief of police nga si police captain Joseph D. Catonina to karon sa may EB Magaluna dito na sign. So si police captain Binuman, so siya subong ang acting chief of police. So ang iyang ginahambal sa aton kag istorya nga padayon niya ang ginbilin sang aton nga chief of police nga nag-swap sila dito sa EB Magaluna, police captain Joseph D. Catonina. So sangka gyapon ang peace and order, ilabi na gid sini sang kampanya batok kontra sa illegal nga droga kag ang paglagas sang mga wanted person. So ang tanan nga ginbilin sang aton nga nag-exit nga chief of police iya nga ipatuman, ilabi na gid sini sang buro barangay nga pagbisitation sa pagkandak sang ginatawag nga pag-lecture, ilabi na gid ini sang Republic Act 9165 kag sang anti-rape law, no, kag padayon man ang paghatag nila sang flyers kag pahanumdum sa mga pumuluyo sa tagsa ka mga barangay dira sa may banwa sang Valladolid. So far matawro tawhay ang aton area of responsibility action, Eric. So mo ini ang aton observation nga nakuha diri sa area sang Central Negros, binigid si diri sa syudad sang La Carlota. Mayong gabi lang sa kay Honorable Kapitan Chad Feria, Police Captain Junji Liba, kag Kagawad Jufred Sabanta, kag Honorable Don Gisrel Emboltorio sa syudad sang La Carlota. Rectamente live dire sa syudad sang La Carlota ang inyo ka-aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon, dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Percival Villamor sa imo sining report. Mga bidala ka Inday Blasawa, kapaurok-urok pa sa magabalik ang Aksyon at Patrol when we come back. Balik ang report ni Aksyon dyan pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo.
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon. Aton ang masyado patabo ng mga lain-lain na klase sa kalibre armas. Ari ang mga na-recover diri. Damo-damo. Una sa Aksyon Public Service. Nagapasalamat kami sa rin sa aksyon na Juba Color nga nasilian ng amon school, ang Rosario Elementary School family sa ang pagabot diri sa aksyon na Diyos sa amon nga lugar. Una sa Aksyon Komentaryo. Ang importante nga dapat may baluan sa publiko ano bala ang mga plano. Ang basiwa kana keep documents and even transactions inside the water district. Ang bahalong kag informasyon. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon!
Aksyon! Aksyon! Radyo! Night Patrol! Balik diri sa atong pagpalagad, balikan ato sa nga Patrol 2. Balikan ta si Aksyon na John Diaz. Sa nga final report sa ato sa nga Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Aksyon John, sa balikan report, please come up. Wala sang gin-organisa nga pagtililipon, wala sang imbitasyon, wala gin-anunso. Iniaksyon na ka nagwa sa investigasyon sa mga kapulisan. Police Station number 2 may kang tanan sa insidente tira nga nag-viral ang video sa area sa Art District, Barangay Bandalagan, Syudad sang Bacolod. No, kay Police Captain Richard Farito, ang station commander sa Police Station number 3 sa ilang investigasyon na ibaluan nga dikto kaliya ang mga nakitaan sa video, wala na sila ginimbitara. Nagbato-mato lamang sila kadto sa lugar. Tapos mahimo sila nag-iinganyo abi sa ginpreparar dira ang organizers ng isa ka event kung sariin inigali nga mga pagkabutang ka ang isang musika o kung abi mga ambahanon dira ang mga lights nga bilang dekorasyon sila ini kabahin sa simulation o kung preparasyon tuwal nga event nga patigayunon sa tong o kung kahapon Domingong adlaw. Okay. Galing kay damo ang naganyat natauman siguro sa ila setup amo ang nagkinadto nasa uli na control sang organizer ang kalamuon sang tao aksyonerek. According to kay Captain Parito, hindi naman ito nila masaway na pauli kaya pag-insendi una base bla sa pinakamakalanan sa palibot sa Art District dikto niya nagatiner. Sa ulihi na intradra o kung nabi nagpalapit sila nga exhibit gusto abi nila malantaw lang sa ulihi pagtukar ka mga musika nagsulosaut-saot man ang iban kag dikto amo ning nag-viral video gid man mismo aksyon Eric dugang pagidiri ni Farito ay ang ining mga kabataan nga nakita sa video mga bitbit sila ang mga ilimnon tilyas ang ilimnon baso ginasuspetsuan mga ilimnon o kung makaulubong ilimnon gid man kung natabo sila diri ang ilang report nga nabaton ining mga ilimnon personal nga ginbitbit sa mga kabataan nag-apang ang kalamaan sila digali ilagin bakal sa mga resto bar kung sa mga balaligyan sa palibot sa Art District. Ang solusyon diri base sa mando man kagang protokolo kung pulisa ang Bacolod City Police Office mo hindi matulid o sabi matumod kundi in nga balaligyan kin bakal kin mas specifically mga ginatudo ilimnon naan nga mga resto bar sa palibot dra ang temporaryo kin pasiradaan. Kay Parito amo ng protocol subong the ongoing ang investigation kaga kumo yara pa kung may liquor ban pa gina-implementar diri sa may Bacolod sunod mismo man sang Bacolod. Yari si Police Captain Sard Farito. Kung iyaman to sa kuan, bali daw exhibit to sa orange art and exhibits, bala na nga grupo sa kuan, mga paintings na bala. Oh, okay. Amo na nagkagdag lang kami sa ngamon nga kuan, investigation kung ano ito ang natabo bala. Exhibit sa mga paintings bala sa ano na bala, orange Orange Gallery. Exhibits bala in Visayas, ano na. So ano kung wala lang to sila nag-inspector man nga ang mga kabataan kung mga tao nagkanto dito mo wala man to sa imitasyon wala o ano bali daw ilam na to tali galing kasi na nagkalagto ang mga tao wala mag-sirang inspector sa ibang to yan naglalala na sa ilim nun to bali wala mang jealous available. Captain Richard Parito ang station commander ng Police Station number 3 sa tutanan mga kalsyon tandaan sa mga panahon ng COVID-19 nga balatian natin sa gyapon kinakabalataan pabakuro ng resistensya tumaro sa matagad lang at tanaan sa Zanton Plus Gold. Sa Zanton Plus Gold mga kalsyon himo gikan sa sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa patrol sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka.
Salamat John, there you have it, ang kabukusan nga pagpangalagad sa Action Night Patrol program. Sa Lunes naton sining pagpangalagad. Kiss me goodbye, kiss me goodnight, paging sining abhanon. Liwat kita magkatakop, balik ini buwas Martes, upod kay Loverboy, Action Marlon, Hinavea. Ato sining patrol unit reporters in action nga nagpalagad karong gabi. Action Roger Gutib, Stephen Presquito, Percival Villamor, of course, Action John Diaz, Action Papang Nixon Tao, mga piloto sa Patrol 2 Crosswind Patrol, News Center Action and Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer, Henry Spolgar, Backup, Security Guard, Tunog Banwa, back-to-back kay Security Guard, Company with IT Expert, Action JM Bikin. May gabi din na kay Marie Liala, kag kay Ann Vela. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Silang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico, back-to-back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa kala sa mga station manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong ang Kurman Action at Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, ligasiling adios, amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat, antes magtulog, magpangamuyo, sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwarpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Action Radio! A redefining community journalism. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action!